Pangunahan sang direktor sang Haro Archdiocese Social Action Center nga si Monsignor Melito Nooso ang pagmarcha sa mga relihista halin sa Haro Plaza padulong sa Iloilo Provincial Capitol. Nagupod sa kaublagan kontra korupsyon ng mga kabataan, mga aktivista nga grupo, mga estudyante o kon estudyante relihiyosong mga grupo kay iban pa nga mga sektor. Sa intervisa nga Bombo Radio kay Monsignor Ooso, iyagin sulit ang matunog nga panawagan nga pasabton ang tanan nga involved sa korupsyon. Lakip man sa iyagin kampanya ang magnaparibalik sang korap ang tanan nga ilagin kawat nga kaban o kon sa kaban sang gobyerno. We appeal. Ako nag-aapila. Let's organize ourselves. At tubangon natin ina sila. Kung diin man kita danon sang atong kausa, kay hindi kita magpasugot nga kurakutan kita. Let us be honest in our dealings. Kabay nga sa atong pagpilipon, hindi lang flood control. Kay man, pirmi ko ginasiling systemic na latom ang bugos na burokrasya sang pagpangurakot.